Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 2 na bulan sa Hunyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang tubig bangod sining pagbubo sang ulan tugas sang bagyong Sidante. Pero sa iban nga lugar yati taga lumapaw na ang tubig sa iban nga mga lugar, sa iban nga mga kaprobinsyanan. Perti kalapad sang igoya. Ang signal numero 2 kag signal numero 1 nangalapkap na sa bilog nga pungsod Pilipinas. Diri sa aton sa Negros Occidental may signal numero 1 sa norte nga bahin sang Negros Occidental. Ting iguon niya na kabay pa nga hindi liwat magsaka ang tubig dira sa Manapla, Sagay, Cadiz, Ibi, Magaluna, dira sila Escalante, Talisay. Kay sige pa ang pagbuubo sang ulan halin kagabi tubtob karon nga aga. Samtang nga wala pa makagwa si Dante, may nasiplatan naman ang Pag-asa, isa naman ka low pressure area. Hindi na katingalahan nga setiyon sa bulan sang Hunyo tig-ululan, bulan sang tig-balagyo. Di kabay pa nga subong preparado na ang aton mga kauturan sa norte kag sentral subong mansor nga bahin sang probinsya. Dire sa Bacolod, nilibot kay na sang patrol ang Bacolod, wala pa man magsaka ang tubig. Di obligasyon ini pumulaw guro si Jo Marie Vargas, ang cluster head sang CDRRMO dire sa syudad sa Bacolod. 24 oras man ang pagbantay para nga bantayan ang mga lugar nga mahimo magsaka ang tubig. Pila ka mga lugar dire sa Banago, sa Pahanukoy, kag iban pagid nga bahin sa Bacolod nga gasaka ang tubig kung magpadayon nga magtupa ang ulan. Tibisan nga madasig ang pag-ilig sa tubig kung sige-sige ang pagtupa sa ulan
may tsansagid nga magsaka ang tubig dito ya sa norte nga bahin sang probinsya bangod ang tubig magabulhog halin sa bukid amoy na nga porte ang baha sa among mga kabanuhanan kag kasudaran sa tion nga magsigi-sige ang pagtupa sang ulan. Alerto lang 24 oras subong pa lang ang tanan-tanan dapat magpreparar na sa igad sang baybay, sa igad sa kasubaan, sa nalupyakan nga bahin, ready na kamo. Kinahanglan sa sulod sining mga inadlaw ang tanan-tanan ihanda na. Ginapangamuyo naton nga wala lang sang kahalitan nga matabo tuga sang baha ang pinakaulihi nga tropical storm Dante liwat naglandfall siya sa bisinidad sang Kataingan, Masbate kag ang Bacolod may 23 ka lugar sa Negros Occidental ginpaidalom sa signal number 1. Wow. Ang sentro sang tropical storm Dante ang nakitaan sa bisinidad sang Balud, Masbate. May dala kabaskog sang hangin 65 km per ora malapit sa sentro kag may pagmulumadlos 90 km per ora mabaskog na ni. Nagahulag ang bagyo na aminha nakatungdan sa kadasigon nga 25 km per ora. Signal na biruan, ariho, sa pila ka lugar sa Negros Occidental, Silingtana, Moises Padilla, Hinigaran, La Castellana, San Enrique, La Carlota City, Valladolid, Pontevedra, Pulupandan, Bago City, San Carlos City, Salvador Benedicto, Murcia, Bacolod City, City of Talisay, Silay, Enrique Magaluna, City of Victorias, Manapla, Sagay City, Cadiz kag Escalante Subungman sa Tuboso kag Calatrava. Dihambak man nga mga lugar ang nasapla sang pagpapanaog sang signal numero 1. So, extra nga paghalong ang tanan-tanan nga himuon na banting kagiban pa. Kay kabudlay gid kung magsaka ang tubig, budlay nga daan sa mga evacuation center, may ara nga daan sang social distancing, sos kadelikado base kon amagon pa kita sang COVID nga kagaw. So ang aton pangamuyo, halong-halong preparar na nga daan. Aksyon Radio Philippine Standard Time La 6, 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Ano niya natabo sa Tanguman o Gintiangaw? Nagligad, anong kabulan mga suspensyon ang ginpatong? Kahapon, 3 kabulan naman nga suspensyon. Bato kay Barangay Kapitan Noli Villarosa, kadumdum kamo, atong preventive suspension. Ato lang pagpatuman sang social amelioration program nga aligasyon may pila ka mga daw hindi amo nga nagkalatabo. Di kundi gin suspender si Barangay Kapitan Noli Villarosa, nakabalik sa daw Marso 17 lang. Sos ano naman nga disgrasya nga gin papanauga naman, gin sirbihan naman sang 3 kabulan nga suspension order si Kapitan Noli Villarosa. Natabuhan ko ni nagkadto dito ang aton sini DILG Bacolod, gasisyon sila. Natural, como opisyal sa barangay, si DILG Bacolod Director
Maria Joy Madayag, siling niya, pwede kasugilanon kay Kapabi, nasulod siya sa kakwarto, dito sila nagsugilanon, kag dito, ginhatag ang suspension order halin sa DILG regional nga opisina. Ang opisina sang Ombudsman Visayas amo ang nagpapanaog sa 3 ka bulan nga suspension order. Ano ini? Ang ginalinan sang suspension order. Ato balang reklamo, dumdum kamo, isa kakagawada nga si Dindo Amadio, 2019 pa ni, sang gintapungol sa kapitan matapos nga ginpahibalo minatabo nga buy-bust operation sa barangay. Hinuyapan niya. 2019 pa, una pa, ang anong kabulan nga suspension sa special amelioration, ari umabot, gindulong kapon, ti wala ginbaton sa kapitan. Ti siling ni Badayag, kay wala ginbaton ang among suspension order, pinalpag sagwa sang opisina, gintapik dira sagwa sang opisina. Mudlay, no? To ano natabo ya sa tangob na gin tiyangaw ni. Ang barangay kapitan, kadua na ya, suspendihon. May anong kabulan, may 3 kabulan. Ay, oo. Ha? Kamo nga mga barangay kapitan, halongged. Kay kabudlay, suspendihon ka, wala ka pa sweldo. Amo na bla? Ay, kabudlay. Kay ang ginabantayan subong sa aton mga kauturan, labi na gid ang mga barangay opisyal man, ginabantayan nilang ila barangay kapitan, tilabi na subong kay gapasulod naman ng 2022. Ti sadya, may ara oposisyon, may ara administrasyon, masig bantayanay. Pero ang ako niya kung ang barangay kapitan, husto man lang ang serbisyo, wala gid problema. Ti sa Bacolod daw ang suspensyon nga natabo sa nga tuig kay Nuli Villarosa lang, no? Barangay kapitan sang barangay Tangoba. Pagkatapos ng 3 kabulan, balik naman serbisyo. Amo lang galing nati daw kabudlay bla. Nga ang imo pagpagalagad otra-otra bangod sang mga ginpapanaog nga suspension order. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin.
Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:04. Mao kadasig sang oras. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte kapon tun-an niya ang ginaduso sang kaalyado niya nga magpapili Vice Presidente, posible tandem sa iya anak sa tuig 2022. Duterte ang mag-aarangkada sa tuig 2022 kon matabo. So masadya ini ang arangkadahay. Si Senador Manny Pacquiao magapakikita sa presidente talakayo nila ang diutay nga mga diskustuhan ay pag hindi pag-intindihan ay may order ang presidente, may order man si Pacquiao. Ang kay Pacquiao ya daw wala gin tagaaning talupangod, gin baliwala
sige ang arangkadahay, pungkuanay, mga meeting sapol sa eleksyon sa 2022. So ginalantaw naton manami ini nga eleksyon ang 2022 kay kadamo sa pilian ta. First time guro nga matabo ini nga purti kadamo sang pilian sa pagka-presidente. Kung maglagan gid si Sara Duterte, maglagan man si Manny Pacquiao, magdalagan si Isko Moreno, magdalagan si Gordon, madalagan si Trillanes, madalagan si Grispo, madalagan si Ping Lacson, sa kadamo-damo ba? Sang ining kwentruanay. Para sa akon mayo ini mo. Nami gani ko mga pulo Para nga may pilian ang tao bla. Ako piho niya. Ang pila ka mga partido politikal wasak niya. Mga PDP laban. Mabinulagay ni. Mabugrasanay ni ang ilakang tanan. Bangod kay wala respetuhanay. Ako sigurado akos ni. May mga matukod sa bag-o naman ni. Nga mga partido o kon tipyok-tipyok sa nagkalain-lain nga partido politikal. Mabinulagay ini sila sa tuig 2022 nga bangod ang ginagawan pinakataas nga pwesto sa pungsod Pilipinas. So ang tao sa bilog nga Pilipinas madamo kamo sang pilian. Kabay pa ang mapilian ta hustogid kag magapangalagad husto man sa pungsod Pilipinas. Kay kung sumala kita, disgrasya naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Size. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron Antriation. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, la 7:11. Ano ang tabo sa kapulisan Subong man? Nag-ukbos la ya, perdesa tiniro ya. Upod ya pulis. Daw hindi amo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue.